Sa Banwa, Pavia, isa ka goreseta liwat nga maga pangalagad bilang alkalde sang Banwa matapos mangin madinalagon sa piniliay. Iniging tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Magatalo sa iya pakaisa nga si Mayor Michael Goriseta, si Luigi Goriseta, matapos manguna sa eleksyon sa Banwa sang Pavia sa boto nga 14,826. Kinperde sining iya kasumpong sa pwesto nga si Vice Mayor Raymond Gumban nga nakakuha sang 10,886 ka mga boto. Subong man ang independent candidate nga si Ray de los Santos nga nakakuha sang 173 ka mga boto. Sa iya kadalagan nagpasalig si Goriseta nga ibalik sini sa mga pumuluyo sang Pavia ang panghimanwa. Pagsubong kita nalipong ko na bilang mayor, rest assured balikan ko sa Pangimanwa nga naganaog sa ila sa atong mga pumuluyo sa atong nga grassroots level para makita tagid ang ilang mga concern, problema kag matagan ta sang solusyon Samtang post naman sa pagka-PC alkalde si Edsel Hiroche nga nakakuha sang 17,693 ka mga boto, samtang magapungko naman bilang konsehal sang Banwa sanday Jose Maria Trimañez, Daniel II Fajardo, Mark Anthony Sotomil, Gizen Gumban, Rolando de la Rosa, Daisy Hubero, Jenny Sayat Servidad kag Maria Francisco. Upod kay Hans Diserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.